Naging paidalom na sang Office of the Civil Defense Region 6 sa Red Alert status ang Western Visayas bangod sa epekto nga dala sang Bagyo Verbena. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Melissa Banyas, Chief of the Operations Section sang OCD-6, iyaging pahayag nga yara na sa Red Alert status ang rehiyon bangod sa heavy rainfall nga dala sang bagyo kung sa diin naglabot sa 100 tubtob 200 mm ang ulan. Suno kay Attorney Banyas, wala man sang storm surge sa mga coastal areas sa rehiyon apang lauman nga may ara sang sea level rise bangod madungan ang taob kag mabasko nga ulan nga posible magtuga sang coastal flooding. Payag pa niya lapta ang pagbubo sang ulan sa nagkalain-lain nga bahin sang rehiyon kung sa diin mabatyagan na subong nga adlaw ang mamunog nga ulan. Bilang preparasyon sa bagyo, ginahanda na ang response clusters sa rehiyon kag nagpatigayon man sang pre-disaster risk assessment kahapon nga adlaw kaupod ang mga iban nga ahensya agod masiguro nga maayo kag organisado ang ila preparasyon sa posible nga halit nga dala sang bagyo. Naka-standby naman ang Search and Rescue Response Team sa pagpanguna sang 3rd Infantry Division Philippine Army kaupod ang katapos ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection kag Philippine National Police sa mga posible nga matabo kag kun may mga nagakinahanglan sang bulig. Sa subong padayon ang pagmonitor sang operational center sang OCD-6 agod ma-monitor ang bagyo kag mapadasig ang koordinasyon sa pagresponde sa mga nagakinahanglan. Dugang paniban niya sa bisan hasta lang sa tropical depression ng Bagyo Verbena, kinahanglan nga mag-aligmat sa gihapon ang publiko. We are expecting for heavy rainfall as kagina discussed during the meeting with Pag-asa na mabatyagan na nato given ang mga ulan. No? In fact, we have already raised our alert status into red. And of course, we are expecting interagency members who will render duty sa ating Emergency Operations Center which are magyapon kita sa SEDA. No? And then also aside from that, we have already deployed, no? Nagprepo na kita sa ating mga SRR teams all over the region, no? Of course led by our cluster headman sa SRR, the 3rd IT or the 3rd IT Philippine Army, together with other uniformed personnel. Nabatian si Attorney Melissa Banyas, Chief of the Operations Section sang OCD-6.